Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi Bugos nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Abril 3, 2020. Makitaan kag mabatin man live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag inyo naman si Aksyon and Defensor. Kagaron sa aton para mga headliners. Sa mga balita lokal, mga PUMs nga hindi na makontak sa Bacolod nagsaka sa 57. Pondo sa tukuron nga Provincial Healing Center gin-turnover na sa lokal nga opisyal sang IBI Magalona. Sa mga nagapangulang nga balita national, PNP gin-confirmar ang ikaduwa nga napatay sa ilahanay bangod sa COVID-19. Temprano nga pag-release ang mid-year bonus sa mga government employees ginaduso. Sa balita international, UN gin-adopt ang resolusyon nga nagapanawagan sang kooperasyon batok sa COVID-19. Kag sa aton balita sports, duha ka mga national athletes nalakip sa Forbes list. Sa aton naman nga balita entertainment, 1.9 million pesos na tipon sa online concert ni Lea Salonga. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Detalye sa aton mga nagapangulang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay. Salita na sa aton mga nagapangunang nga balita lokal.
Nagsaka sa 57 ang lost to follow up ng mga persons under monitoring kon PUM sa syudad sa Bacolod. Ini nga mga PUMs ang hindi na makontak sa Barangay Health Emergency Response Team nga amo ang nagamonitor sa ilang kondisyon. Una na sa nga ginpanawagan ni Dr. Grace Tan ng spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force against COVID-19 nga mga lost to follow up ang dapat magpaigangod sa BHERTS para nga mahibaluan ang ilang sitwasyon. Nagdangat naman sa 1,923 ka mga PUM sa Bacolod ang nakatapos na sang 14-day home quarantine. Sa diin 337 ang padayon naman nga ginamonitor kag 14 ka mga PUMs akang PUIs na sa karon bangod sa mild symptoms. Sa karon duha na lamang ka mga persona ang naka-isolate sa mga hospital sa Bacolod. Kag ini ang ginalakipan sang 40 anyos nga lalaki nga COVID-19 patient kag critical. Pag ang 26 anyos nga babae nga isa ka PUM kag stable naman ang kondisyon. Nagdangat naman sa 19 ka mga healthcare workers ang gamayana sa exposure sa COVID-19 patient. 16 sa ila ang negatibo sa virus, duha naman ang pending pa ang result, samtang may isa pa ka specimen ang natala nang ipadala sa testing center sa Iloilo. Ang Bacolod ang mayara sang 6 ka mga kumpirmado nga kaso, isa ang nagnegatibo sa virus, 3 ang naka-recover o kung wala na sang sintomas, isa ang kritikal, kag isa man ang nagtaliwan. Makabenepisyo naman ang 103,568 ka mga pamilya sa syudad sa Bacolod sa Social Amelioration Program ug konsak sa idalom sang Bayanihan Act. Sila ang makabaton sang 6,000 pesos sa bulan sang Abril kag dugang nga 6,000 para sa bulan sang Mayo. Sa interview sa Aksyon Radio ginpahayag ni Pasita Tero, pamuno sang DSST Bacolod, buwas nga adlaw Abril 4 ipanagtag nila ang porma sa mga punong barangay. Ginpatag ni Tero ang barangay amo ang maga-identify kag maga-assess sa mga beneficiaries kag ang pormas ang kinanglan ibalik sa ila talatapan sa Abril 7. Lakip sa mga makabenepisyo sa programa ang mga persona nga naapektuhan sang ila pangabuhian bangod sa COVID-19, senior citizens, PWDs, indigents, nagabusong, solo parents, informal settlers, mga drivers kag iban pa. Sunod kay Tero, hindi malakip sa programa ang mga 4-piece beneficiaries kag ang nag-apply sa dole nga financial aid. Iga-examine man sang DSSD ang listahan sa mga kapitan kung nalakip sa sektor nga naapektuhan sang krisis ang mga nag-apply. Wala pa naibaluan kung saan o panagtag ang kwarta kag ini ang iga-anunsyo sang DSSD sa masunod nga mga inadlaw. Ang Bacolod ang may kapin 600,000 ka populasyon o kon kapin 150,000 ka mga households. Personal nga ginhatag ni Negros Occidental Governor Eugenio Aksyon kay Municipal Revenue Collection Officer Marnel Fame Aldea ang 3 milyones pesos nga balor sang tsaka bilang bulig pinansyal sa patukuron nga Provincial Healing Center sa banwas ng Ibi Magalona. Ang pag-turnover ginpatigayon sa Governor's Office ng Kapitolyo Provincial sa syudad sa Bacolod subong adlaw Abril 3. Ang PHC ang magasabre bilang quarantine center para sa mga nag-grant sa COVID-19 patients under investigation. Una diri ginpahayag ni Municipal Mayor Marvin Malacon sa interview sa Aksyon Radio Bacolod nga mayara sang kapin 300 ka mga units sa Yolanda Housing Project sa Ibi Magalona ang pwedeng nga magamit bilang quarantine center. Nagapadayo naman ang contact tracing sa gobyerno provincial sa Negros Occidental sa mga tawo nga nakasugilanon sang 41 anyos nga taga Banwas sang Ibi Magalona nga nagpositibo sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Provincial Incident Management Team Commander Jonathan Lobaton, iningin patigayon sa mga public health workers ng Provincial Health Office Operations Center, kabulig man ang mga kapulisan. Tuyo sini agud makilalaan kung kanday sino nga mga persona ang nakatupad o kung nakaistorya sa 41 anyos kag may baloan kung kabigon ang mga ini bilang person under monitoring. Dugang pa ni Lobaton, may koordinasyon man nga ginahimo ang probinsya sa syudad sang Bacolod. Unang nga ginpaidalom sa hot zone ang barangay nga ginaestaran sang nagpositibo sa Ibi Magalona. Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran nga dako nga bulig para sa Bacolod kag Negros Occidental ang ginatrabaho sa karon nga pagpahamtang sang testing center para sa COVID-19 sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Sa nameluan, nagpain si Mayor Bing o kon si Mayor Evilio Nardia sang 20 milyones pesos nga pondo para mag-set up sang testing center sa hospital nga ginapaabot matapos sa 45 tubtob 60 ka adlaw. Sunod kay Familiaran ang chairman
chairman sa Bacolod Interagency Task Force against COVID-19. Ginatun-an sang alkalde ang tanan nga bagay para husto kaang katuan sang pondo sang syudad. Dugang pa sang vice alkalde sa tion nga matigayon dako ini nga bagay para hindi na kinahanglan nga ipadala sa Western Visayas Medical Center ang specimen sang patients under investigation kung PUI kag madasig nga may baluan kung sino ang positibo o kung negatibo sa virus. Gain klaro man ni familyaran nga madugayan pa ang ini nga proyekto bangod may proseso pa nga dapat sundon base man sa COA. Sa katapusan nga balita lokal, ginaprubahan na sang sangguniapang lungsod sa Bacolod ang Memorandum of Agreement ukon MOA sa tunga sang syudad kag DSWD Region 6 angot sa Social Amelioration Program. Ining una nga tikang para ma-download sang DSWD sa Bacolod ang bulig pinansyal para sa mga kwalipikado nga benepisyaryo sa idaluman sang Bayanihan Law. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, hindi tanan nga pigado o makabaton sang bulig pinansyal bangod hyperbole ang statement ni Presidente Rodrigo Duterte nga tanan ang maka-avail sa amo nga programa. Ginehemplo ni Familiaran ang Barangay 13 sa diin ang iya anak nga si punong barangay Andre Familiaran ang nagapungko nga kapitan nga may 1,200 ka mga botante, 800 si ila ang mga pigado pero 90 lamang ang makabaton sang ayuda. Suno sa vice-alkalde, iga-raffle sang iya anak ang malakip sa Social Amelioration Program para patas sa tanan. Ginapaabot naman ni Familiaran nga pagkamalauton sila sang publiko, lakip man ang mga barangay officials sa sininga programa pero wala man sila sang may mahimo, bangod ini ang realidad. Yung padala pa lang na to siya sa region, lawit pa na siya. Ang mga proseso, kita na sunod kung hindi niya pili na pagkagaw na may punaktag. So may ara pa nga process, at dala pa to sa region ng COA, ibalik din siya sa mayor, balik sa DCSD, panaog sa barangay. Ang kabahin sa pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Una sa aksyon! Aksyon, Radio Philippine Standard Time, alas 6:18, kag detalye naman sa aton na mga balita nasyonal, pagkatapos lamang sa mga ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental.
Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Sa balita, una sa aksyon! Kagaron sa detalye sa aton balita national, ginkumpirmar ni Philippine National Police General Archie Gamboa nga napatay kahapon Webes ang ikaduha nga pulis nga positibo sa COVID-19. Sunog kay Gamboa, ang una nga napatay among 46 anyos nga pulis sa tuong Marso 27. Ang duwa ka napatay nga pulis ang assign sa Laguna kag Metro Manila. Ginpasiguro naman ni Gamboa nga magabaton sang full financial support ang pamilya sa mga namatyan. Ang PNP ay nakarecord sang 13 ka mga pulis nga nagpositibo sa masakit, 209 ang ginakonsiderar nga patients under investigation, kag 1,600 ang ginakonsiderar nga persons under monitoring. Siyam ka PNP personnel nga ginakonsiderar nga PUIs ang ginadmit naman sa quarantine facilities sa PNP. Ginaduso ni anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor nga dapat ikonsiderar sang gobyerno ang pag-release sang mid-year bonus sa mga government workers sa masunod nga semana kasunod sang ginmapangatuwang sa karon sang pungsod nga health emergency nga nadulot man sang COVID-19. Sunod kay Defensor, wala man sang pierdihon kung pasugtan ni Presidente Rodrigo Duterte nga ihatag sa masunod nga semana ukon sa Abril 15 ang mid-year bonus sang mga empleyado kag sa baylo makabulig pa para ibakal sang kinahanglan sa mga government workers sa panahon sang community quarantine. Dugang pa ni Defensor nga ang mid-year incentive ang katumbas ng isa ka bulan nga sweldo nga sa original nga schedule ginahatag kag not earlier than sa pet sa 15 sa bulan sang Mayo kada tuig base man sa National Budget Circular number 579 nga gin-issue ni Budget Secretary Wendell Avisado nagligad nga bulan sang Enero. Ginkumpirmar ni Consul General Claro Cristobal nga mayara sang 7 ka mga Pinoy nga nabase sa New York ay napatay bangod sa COVID-19. Sa laging handa briefing, ginpahay ni Cristobal nga ginakasubo sila nga palambot ang impormasyon nga mayara sang 7 ka mga Pinoy sa New York ay napatay sa masakit kag wala pa mahibaluan kung pila pa ka mga Pinoy ang infected sa virus. Ang Estados Unidos nakarecord sang may pinakataas nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan nga mayara sang 187,302. Palayag pa ni Cristobal nga mayara sang 143,000 ka Pinoy ang yara sa New York, kag 137,000 naman ang sa kaiping nga estado nga mo ang New Jersey. Kag kalabanan sa ila ang well-established na. Ginpahayag man ni Cristobal nga ang mas nagakinahanglan sang bulig amo ang non-immigrant Filipinos. Sa katapusan nga balita national, naglambot naman sa 77,778 ka mga violators sang ginpatuman nga enhanced community quarantine ang narecord sa Philippine National Police. Sunod kay PNP Deputy Chief for Operations Police Lieutenant General Guillermo Eliazar, 42,729 ang naghalin sa Luzon, 15,272 sa Visayas, kag 19,775 sa Mindanao. Wala labot sa Luzon, may pila ka probinsya sa Visayas kag Mindanao ang nagpatuman naman sa quarantine bangod sa pamahog dala sang COVID-19. Ang amo nga data ang naka-record umpisa Marso 17 tubtub Abril 2. Palayag ni Eliazar, may kabug-usan nga 20,612 ang naaresto kundiin 3,607 ang ginpaydalom sa inquest proceedings, 17,005 ang regular filing, 3,977 ang ginpabayad sang multa, kag 52,197 ang ginpaandaman sang kapulisan. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:25. Detalye sa aton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
gamyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapta sa coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Sa detalye na sa Balita International, ginaprubahan sa UN General Assembly ang resolusyon nga nagapangabay sang international cooperation kag multilateralism para sa away kontra COVID-19. Nasaad sa resolusyon nga ginaprubahan sang consensus nga kinahanglan sang full respect sa tawhanon nga kinamatarong kag dapat wala sang lugar para sa anuman nga sa isang diskriminasyon, racism kag xenophobia. Tuyo paguntani mag-oppose ang Russia sa resolusyon ugaling wala sang ukon apat lang kapungsod ang nagsuporta. Ang amo nga resolusyon ang ginpasa sa Switzerland, Indonesia, Singapore, Norway, Liechtenstein kag Ghana kag gin-adopt sang 188 sa 193 ka mga states. Kag sa Balita Sports, talakip sa Forbes Asia's Fame 30 Under 30 list ang mga national athletes nga sanday Marjeline Didal kag Carlos Yulo. Nabutang sa magazine nga si Yulo ang naghatag sa remarkable performance sa World Artistic Gymnastics Championships sa tungtuig 2019. Si Yulo ang yara na sa karon sa Japan nga amo ang iya nga training base agud okon para sa Tokyo Olympics nga ginpaisol sa Hulyo tuig 2021. Samtang si Didal naman ang ginkilala sa iya golden run sa tuig 2018 sa Asian Games nga kung sa diin siya ang isa sa apat ka mga atleta nga nagtop sa ila events nga ginintrahan sa Continental Meet sa Jakarta. Ginapaabot nga siya ang mga representante sa Asia kag Pilipinas sa Olympics. Si Didal ang yara karon sa Cebu bangod sa gin-implementar nga travel ban kag lockdown bilang solusyon nga hindi na maglapta ang COVID-19. Sa nabaluan, narakip man sa listahan sang Forbes sa mga negosyante nga sanday Francis Plaza kag Luis Mabolo kag yara man ang Pinoy filmmaker nga si Bridge Harani. Sa ato naman nga Balita Entertainment, nakatipon sang 1.9 milyones pesos si Lea Salonga sa ginpatigayon sini nga online concert. Isa ka oras ang ginpatigayon sini nga concert sang singer para sa bayanihan musikahan nga tuyo makatipon sang pondo para sa mga frontliners nga nagabulig sa away kontra COVID-19. Sa una nga 10 minutos pa lamang sa iya Facebook Live concert, naglambot na sa 113,000 pesos ang gilayon niya nga natipon. Ginkanta ni Salonga ang mga OPM songs kag musical songs. Ginpasalamatan man ni Salonga si Ryan Kayabya nga among sa likod sang bayanihan musikahan nga ginintrahan man sang iban nga performers sa Pilipinas. Naibaluan umpisa sang ginsuguran ang mga inisyatibo, naglambot na sa masobra 22 milyones ang natipon nila nga pondo. Karon nga gabi lakip sa mga perform sanday Lance Busa, Agot Isidro, Christian Bautista kag TJ Monterde. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:32 kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Abril 3, tuig 2020. Sa liwat kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag naman si Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.